78 katawo ang kumpirmado nga napatay, samtang 40 naman na na-rescue matapos maglugdang ang ila sakayan sa Lake Kivu sa Congo. Sa video nga kuha sa insidente, makitaan ang pagtakilid sa sakayan tubtob ini ang dalayon nga nalunod. Base sa manifesto, ang sakayan ang may karga nga 278 katawo, kaginalauman nga magasaka pa ang numero sa nagkalamatay sa pila ka adlaw. 6 ka mga migrant ang napatay sang gintiro sang 2 ka soldado sang Mexico ang mga pick-up truck nga ilagi nasakyan matapos nagtuyo ang mga ini nga magpalagyo sa nagapatrolya nga militar sa banda sang Huextla malapit sa border sang Mexico kag Guatemala. Ang mga migrant ang ginabulubanta nagdangat sa 33 katawo nga ginalagipan sa mga Egyptian, Nepalese, Cuban, Indian kag Pakistani nga ginalantaw nga tuyo magsulod sa Estados Unidos. Wala maklaro kung ano ang nationality sa mga nagkalamatay. Ginkakas na sa pwesto ang 2 ka mga soldado nga nagpalupok kag ginaimbestigaran na ang insidente.